Online sa hotline. Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, Action Marlon, mayong aga sa atong tagkilometer. Salamat gid Vice, no? Maayo nga balita para sa Bacolod bagod for the first time naangkon ang isa ka dalayawon nga recognition. Halin diri sa Bureau of Local Government Finance, ika number 5, no? Sa top 10 nga highly urbanized cities, confidential excellence ang hambalan sa 2023. No? Bacolod City is number 5, no? Sa aton pa Vice, daw kahusayan sa nang pananalapi, no? Rank 5th nationally for local government finance growth. Ano ang reaksyon mo sa device? Ano ayhan ang madala sa nga bintaha or kayuhan man sa ato sa nga syudad? Well, my congratulations to Mayor Albi, to Bacolod City, for being recognized as one of the top 5 when it comes fiscal and financial management, no? That ang evaluation, ang recognition is last year, no? Nga performance. Yes. Why pa ni ang 2024 kay ang 2024 sa next year na siya. Yes. In other words, this is how you manage your financial resources from planning, controlling, organizing, and directing, no, sang imo decision making when it comes to financial spending, when it comes to collection of taxes. So amo ining recognition nga nabaton naton Action Marlon. Kagting makabenefit sini ang pumuluyo. Meaning ang gintun-an mayo kon diin makadto ang taxpayers money. Oo, kag ang spending mo insakto. Kag first time ni Vice, first time ni siya nga naangkon sa syudad sang Bacolod. Well, according sa report, this is the first time nag-excel kita sa financial and fiscal management. But then ang sa overall tamay ra kita seal of good and local governance. No, this is only part of that. Kay damo na siyang criteria or areas. Sa imo Vice, dako ayhan ang posibilidad nga ma-sustain ini sang syudad sa sunod naman ng financial excellence. Yes, I think so. Definitely, ma-sustain ina. Ti kami sa sanggunian, ari kami sa legislative. Support system kami sa executive. Ang tanan niya da iyang measures, legislative measures nga iya gusto. Ti ara lang kami di iya waiting or sa any support that he needs. Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, thank you so much kag congratulations pa sa inyo sa syudad sa Bacolod. Salamat gid Vice. Well, thank you gid, and again congratulations kay Mayor Albi kag sa bugos nga Bacolod. Action Hotline. Ang lipot lamang nga reaksyon, ginkuwanta lang sang short reaction si Vice Mayor Elcid Familiaran. May kantanan sa siling ko kainadalayawon nga recognition nga nabaton sang syudad sang Bacolod. Sukod